Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high-quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang, ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risgo. Pagud, nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo. Mga lapit naman isa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon. Paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kung gabi, likawan ang mamasanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. And kabombo,
We all would like to greet you a Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 3 minutos na lamang nabilin, kag maglabot na kita sa takna alas 5 sa hapon. Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Maayong hapon, syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Iyan naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bag-o. Mainit-init pa nga mga balita dari sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw, Miyerkules, pet sa 5 sa bulan sa Enero 2022. Mga kabombo, una kita sa aton sa mga headlines. Limited face-to-face classes sa Alangilan National High School gisuspender sang Bacolod City Government bangod sa nagasaka nga kaso sa COVID sa Metro Manila. Suspitsado sa hazing nga ginkamatay sang grade 10 student sa banwa sang San Enrique sang bulan sang Setyembre, nadakpan na. Samtang Bacolod City Police Office may pahanumdom sa mga polis kasunod sa reklamo batok kay Patrolman Jeric Panganiban. Mga kapulisan sa probinsya sa Negros Occidental naghahanda na sa pagpatuman sang election gun ban sugod sa Enero 9. 22 milyones pesos nga balor sa ilegal nga druga na konfiskal sa syudad sa Bacolod sang tinlikdan nga tuig. Nakumpiskar nga illegal drug sa probinsya sa Negros Occidental sa tuig 2021 nagdangat sa 337 milyon pesos. Amoy at tumakabombong aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapangunang nga mga balita. Upod sa inyo sining nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II. Kagbombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa ato nagapaulang nga balita kadungan sa nagasaka nga kaso sa COVID-19 sa National Capital Region, ginsuspender na sa syudad sa Bacolod ang pagpadigayon sa limited face-to-face classes. Nabiluan nga ang Alangilan National High School ang ginaprubahan sa Department of Education nga magpadigayon sa limited face-to-face classes sa senior high school kag sa bahin sang senior high nga mga estudyante. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Vice Mayor Elcid Familiaran nga suspended sa karon sa sulod sa 2 ka semana ang limited face-to-face sa syudad sa Bacolod agud nga mapanilagan man ang kaso sa COVID-19 sa syudad sa Bacolod kasunod man sa pagsaka sang kaso sa nasamit nga balatian sa Metro Manila. Nagpanuwagan man ini sa national government nga hindi anay pagpapaulion sa tagsa ka mga probinsya ang mga returning overseas Filipinos sukon ng ROFs sa tion nga wala pa nagabot ang resulta sang test dagikan sa Philippine Genome Center agud nga masiguro nga hindi maglapta ang balatian. Sa national government mo buwan, sis ko pala ining aton naka-case diba? Dapat hindi mo na ipag-release discharge kung wala pa kang kagwa ang ilan ng genome sequence niya. Kalini sila sa high-risk ng mga nasi pa after 10 days, kaya wala na symptoms pagwaon mo, then pagkagwa kang genome result, pangitaon mo naman kang result. Ang kabahay naman sa pagpahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran, ang chairman ng Local Interagency Task Force sang Bacolod. Samtang ginpahayag naman sa Public Information Officer sa Department of Education o DepEd Division of Negros Occidental nga ginamitingan na nila sa karon ang posible sa nga pagdugang sa mga estudyante kag mga eskwelahan nga magpatigayan sang limited face-to-face classes suno kay Ian Arnold Arnaiz nga magadepende pa ini sa Central Office kung dugangan o kung buhina ng mga estudyante kag mga eskwelahan bangod sa nagwaswas nga bagyong Odette. Madamo sang naapektuhan nga mga eskwelahan sa South nga bahin sang pungsod o kung hulaton nga ma-rehabilitate ang mga naguba nga mga classroom. Ginpayag man sila nga nakadepende man ng expansion sa pagpatigaan sang limited face-to-face classes sa probinsya sang Negros Occidental sa mga sitwasyon sang kaso sang COVID-19 sa probinsya apang naglaom.
nga ang mga ini nga magpadayon lamang ang pagnubo sang kaso sang COVID-19 sa probinsya, agod nga magapadayon man ang pagpatigan sang limited face-to-face classes, kag madugangan pa ang mga eskwelahan kag mga estudyante nga magatambong diri. However, because of the effect of the Typhoon Odette, posible lang base kung ano ang hindi kita sigurado kung ano ang maging desisyon ng Central Office kung dugangan kita diri sa Negros Occidental or para tapuson anay nga ma-rehabilitate ang ato ng mga eskwelahan especially sa South. Pero kung madugang mas la most probably diri sa norte nga bahin siguro kay medyo minimal man lang yung damages sa mga eskwelahan. Ang kabayan sa pagpahayag ni Ian Arnold Arnay, isang Public Information Officer sa DepEd Division of Negros Occidental. Samtang makaligan ang malapit 4 ka bulan, napriso na ang mga suspetsado sa ginaligar hazing sa initiation rites sa isa ka fraternity sa Banwa San Enrique kung sa di nadulaan sa kabuhi ang biktima. Manumduman nga ang biktima nga isa ka 18 anyos nga grade 10 student. Residente naman sa Barangay Ginturilan ang ginhagad sa mga nag-recruit sa iya sa fraternity sa tiyon mismo sa iya sinikadlawan sa Setyembre 3 kag ginpadigayon ang initiation rites. Ang biktima ang nakabatsyag sang pagpalalakit sa lawas kag ginhilanat tubtob sa ini ang madulaan sa kabuhi sang Setyembre 9. Antes mapatay, gintuad pa sang biktima nga ginpaidalom ni sa hazing. Apang insidente ang uli na nga na-report sa San Enrique Municipal Police Station. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Sammy Gasataya, ang Deputy Chief sang San Enrique Municipal Police Station, ang mga suspetsado ang gingkilala nga musanday Neil John Villarde, 25 anyos, kasado kag STL bet collector, John Ray Hermosilias, 19 anyos ka estudyante, lunsay mga residente sa Purok Mainuswagon, Barangay Ginturilan sa Banwa San Enrique, kag Rexy Dio Ocondailusan, 30 anyos, wala sang trabaho ka residente sang Purok Kamunsil sa may Barangay Ginturilan sa Enrique Negros Occidental. Sunod sa Deputy Chief, lunsay mga miyembro sang Tau Gamma Phi Fraternity ang tatlo. Ang mga suspetsado ang nadakpan paagi naman sa pagserbe sang warrant of arrest nga issue ni Judge Jennifer Arquez o kon Arches ka Assisting Judge sang 6 Judicial Region Branch 62 sa Setyembre o kon Disyembre 6 sang tuig 2021. Wala sang ginrekomendar nga piyansa para sa temporano kailwayan sa mga suspetsado. Ilang mga pangalan si Neil John Villarde, ma'am, Miranda, iniga edad 25 years old, ma'am. Yes. Kag widower ni sa ma'am, isa ni siya ka STL debt collector. Nagapuyo sa Purok Masinadyahon, Barangay Ginturilan, ma'am, sa Enrique. Ang kabay sa pagpahayag ni Police Lieutenant Sammy Gasataya, ang Deputy Chief sa San Enrique Municipal Police Station. Sa pihakabahin, ginkalipay naman sa pamilya ilabinagin sang ginikanan sa biktima, bangod na nataga na sa hustisya ang kamatayan sang ila sining anak. Ang mga suspetsado ang nagapatubang sang kaso nga violation sa Republic Act 11053 ukon ang anti-hazing law. Nagpanugyaman si Gasataya sa mga pamatanon nga makig-angot sa guidance counselor sa eskwelahan sa tiun nga may mag-recruit sa ila nga mga fraternities kag masami nga mag-communicate sa mga ginikanan agon nga malaygayan kasubong man nga magiyahan agon nga malikawan na tabo sa 18 anyos nga nabiktima sang hazing matapos sa gin-recruit sa fraternity. Aton responsibilidad gid no nga i-look out ang aton mga kabataan ili na binagid sa atong edadon nga mga ara sa mga teenager no nga pag-edadon kay prone din sila no sa recruitment no sa mga recruitment no sa mga muna sa mga fraternity. Ang dugang pagpahayag ni Police Lieutenant Sammy Gasataya. Ako nagpahanumdom ang City Director sa Bacolod City Police Office o BCPO sa tanan niya mga pulis sa syudad nga i-exercise ang maximum tolerance agud hindi matabo sa ilang kaangay nga ginhimo ni Patrolman Jeric Panganiban nga ginreklamo sa Bacolod Police Station 7 bungod sa pagpalupok sang armas na ibaluan niya kahapon nag-arigluhanay na ang magtimbang nga kampo bungod wala na nagpasakas ang kasong pamilya Hukson batok sa Patrolman Jeric Panganiban madumduman niya nagatulod sang naabriya nga motorsiklo sa
sang iya nga abyan ang pulis sang ginsinggitan sang naglabay nga salakyan niya ginamaneho ni Archie Rex Hoxon. Ginlagas ni panganiban ang salakyan kay ginpalupok sini ang iya nga armas luthang bilang warning shot agud magpundo ang mga ini kag magpakilala nga siya ang isa ka pulis. Bungod sini siya ang ginreklamo sa Bacolod Police Station 7. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, ginahulat na lamang ang mga nga makapasa sa Hoxon sang affidavit of resistance apang si panganiban ang pag-aimbestigaran sa gihapon sa pangatubangon sini nga administrative case nga pangunahan sang PNP Internal Affairs Service. Suno pa diri hindi man magdugay ang investigasyon niya ginapatigayon sang nasambit nga unit sang PNP kag mahatag man ini sang kahigayonan sa pulis agud nga magsabat. Nagpanugyan ang City Director sa mga kapulisan nga bisan ano pa nga sitwasyon ipabilin niya kalmado kag mahinalungon sa tanan nga nga ginagiho sa tanan nga tion. Since natabo ang kaso, no, pagka next morning, both parties nagkitanay sa Station 7 according sa Station Commander. They settled their dispute, no, settle. And patrolman panganiban was released after reglementary period. Hindi man na-file ang kaso niya para settle, no. Affidavit of resistance will be submitted today. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang City Director sa Bacolod City Police Office. Samtang nagapakig-angot naman ang Negros Occidental Police Provincial Office sukon ang NOPO sa Commission on Elections sukon COMELEC kadungan sa pag-upisa sang COMELEC gun ban sa Enero 9 tubtob Hunyo 8 sa sininga tuig 2022. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Abigail Donasco, ang Deputy Spokesperson sa NOPO, gipahig sini nga nag-coordinate na sila sa COMELEC sa nagilapit nga pag-upisa sang gun ban para sa pagsulundan sa pagpatuman sini. Sunod sa kay Donasco, magapaligayan sila sang checkpoints kag visual search o kanang plain view search. Sunod diri, ginadulian man nga magdala sa armas lutang ang mga may lisensya o kung license to possess and carry firearms outside residence sa tiyon nga ipatuman ang COMELEC gun ban. Magluwas na lang kung mag-apply ang mga ini sa exemption sa COMELEC. Samtang gipahig man ni Donasco nga mahimo man nga ma-exempt ang mga tao nga mapamatudan sa PNP kag COMELEC ayan sa risgo ang kabuhi sa isa ka tawo. Ang mga firing range naman nga para sa competition subong man ang fellowshoot nakadepende naman sa COMELEC kung pahanugutan ini. We coordinate with the COMELEC as always when it comes to this situation, no, na magsa-start na nga ang ating gun ban. If I'm not mistaken, on January 9 until June 8 po iyon. So magkakandak tayo ng checkpoints, and as always we will be doing the visual search or plain view search na ginagawa naman natin all the time. Ang kabahin naman sa pagpahayag ni Police Lieutenant Abigail Donasco, Deputy Spokesperson sa NOPO. Nagdangat sa 22 million pesos ang balor sang illegal nga droga nga nakumpiskar sa bilog nga syudad sa Bacolod sa bilog nga tuig 2021 santo sa annual accomplishment sa Bacolod City Police Office. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Maria Liberte Ndiape, Assistant Spokesperson sa BCPO, ginpahig sini nga madamo naman sila sang na-accomplish sa tuig 2021 kag ini ang ginalakipan sang pagkumpiskar sang kabugusan nga 3,566.76 grams sang illegal nga droga sa ginpatigayon nila nga 561 ka mga operasyon kag nakadakop sila sang 750 ka mga drug personalities kalakip na dire ang 23 nga high value individuals, 711 ka street level individuals, 13 ka mga minor de edad kag iban pa dire ang newly identified drug personalities. Kabugusan nga 1,080 ka mga kaso ang ginpasaka sa korte sa paglapas ang pila ka sections ng Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nakadakop man ang mga kapulisan sang BCPO sang 609 ka wanted persons nga ginalakipan sang 111 most wanted person kag 202 ka kaso nga ginpasaka batok sa illegal nga sugal nga ginalakipan sang bingo, mahjong, bolang kag tungits. Samtang 25 naman ang nagkaladakpan nga nagpalukupok sang hindi lisensyado nga armas luthang. Suno kay Ndiape, nagapadayon man ang ila operasyon batok sa illegal nga droga kun sa diin ginasupervise man sang City Director sang BCPO.
aton nga Bacolod City Police Office sang 2021 naka-record gid kita sang madamo man nga mga accomplishments, no, especially sa aton kampanya kontra illegal nga droga. So sa kabilugan may ara gid kita sang sobra sa 22 million worth na illegal drugs na na-confiscate sang Bacolod City Police Office na tanan nga units nga under sa iya. Ang kaban sa pagpayag ni Police Lieutenant Maria Liberten Yape ang Deputy Spokesperson sang BCPO. Samtang dugang nga balita, masobra 37 milyones ka pesos nga balor sang suspected shabu ang nakonfiskal sa Negros Occidental Police Provincial Office sa bilog nga tuig 2021. Sa interview sang Bombo Radyo kay Nokpo Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Dunasco, nagpanguna ang Bago City Police Station sa may pinakamadamo nga nakonfiskal nga shabu na nagdangat sa 2,360.98 grams kada balor sang 16,054 or 16.54 million pesos. Wala naman sa may record nga nakonfiskar sa bahin sang marijuana sa Bago City. Nagpangaduwa diri ang San Carlos City Police Station nga nakakonfiskar sang 1,084.97 grams sang shabu nga may balor sang 7.37 million pesos. Sa data sang Nokpo sa anom ka mga drug group sa probinsya, 4 diri ang na-neutralize sa nagliga na tuig, kag 2 na lamang ang nabilin nga gilakipan sang Bugalon Drug Group kag Vertuso Drug Group. Aminado naman si Dunasco nga pisal sa mga efforts ni Presidente Rodrigo Duterte at sa PNP agon nga maubos sa ilegal nga droga. Hindi sila perfecto kag may mga lapses man apang makitaan nga nagakabuhinan man ang ilegal nga droga pagi sa ila sini operasyon. Ng mga drug group na na-monitor natin, sila pa din ang na-monitor hanggang ngayon. Based sa mga report po natin, no, they are lying in the northern part of Negros and some din is nanggagaling din sa Metro Manila, no, or sa Manila. But yun pa naman ang nailalagay sa report natin. And despite the extra effort of our PRRD and ang effort din naman ng PNP to lessen, no, somehow naman nababawasan-bawasan naman. Ang kabahin sa pagpag ni Nokpo Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Dunasco. Mangin epektibo na buwas nga adlaw Enero 6, 2022 ang no job policy sa hanay sang Philippine National Police. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Abigail Dunasco, Deputy Spokesperson sang Negros Occidental Police Provincial Office, ginpayag sini nga sumugod buwas Enero 6, mag-uumpisa na ang pagpatuman sang no job policy. Suna kay Dunasco, ang mga wala na bakunahan nga mga police personnel, ilabi na ang mga kinahanglan mag-report sa ila assigned nga police stations, ang dapat magpresentar sa negatibo nga RT-PCR test kada 14 dias o kon makadua ka beses sa isa ka semana apang sila ang magagasto diri. Ginpayag man sini nga nagikan sa 2,368 ka mga personnel, 2,346 ang bakunado na kag may nabilin nga 22 na lang nga wala mabakunahan. Samtang ginpahagman ni Dunasco nga sa kabugusan nga 245 ka mga kaso sang COVID-19 sa Nokpo humalin sa nagsulod dinhi sa pungsod, 0 active case na sila, 2 ang casualties kag 243 ang fully recovered. This will take effect on January 6 of this year and of this month. So, all personnel na unvaccinated po will subject themselves to RT-PCR every 14 days. So, that will be twice a month silang magpapa-RT-PCR, especially for those who are required talaga to report sa province or sa kanilang stations kasi may iba po na on maternity leave. So, since hindi pa po sila magre-report is hindi pa po sila kasama dito sa no. Ang kaban sa pagpahayag ni Nokpo Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Dunasco. Samtang dugang nga balita, nagpasalig ang tagpamaba sa Police Regional Office 6 nga magatrabaho sila kaupon sa iban nga government agencies sa tiun nga may individual nga magpalagyo sa ilang nga quarantine facility. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod sa kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ipagsini nga sa tiun nga matabo ang kapareho sa natabo sa Metro Manila sa Western Visayas, mag-coordinate ang maini sa mga concerned government agencies agon may baluan kung ano ang mabulig sa PNP. Mahimo man nga ang mga ini nga mangin kabahin sa mga investigar angot sa pagpalagyo sa
isa ka individual sa quarantine facility. Ipaigman ni Solis nga nakadepende man sa resulta sa meeting sa tanan nga concerned agencies antikang nga pagahimuon agud nga manabat ang naglapas sang quarantine protocols. Nagpasalamat naman nagtapamaba sa PRO6 nga malin sa nagumpisa ang COVID-19 sa pungsod, wala sa bisan isa nga nagpalagyo sa quarantine facility. Kung amo sila sir, no, ang matabo nga may mga individual na magtakas no, sa ilang mga quarantine facility. Of course, we will be working in partnership sa mga concerned agencies kung ano mga possible natin nga mga posibility mo. No? So, possibly, ang dahil ang trabaho sa police sa pagkandak na investigation. Ang kabahin sa pagpahayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis ang tagpamaba sa Police Regional Office 6. Samtang ipahayag man sa tagpamaba sa Police Regional Office 6 na latawod man nila ang mando sa presidente kung magakinahanglan sang dugang nga deployment sa mga kapulisan sa quarantine facilities agon nga masiguro nga wala sa makapalagyo nga mga naka-quarantine. Ipahayag pa ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis nga mayara sila sa numero sa personal apang kinahanglan man nga baki-bakion ang mga ini agod nga magpatuman sa peace and order sa iban nga lugar. We have a number of personnel pero syempre we will balance yung personnel natin and para man doon sa aside sa mo silang task, also will consider man ang trabaho nato no sa pag-maintain sa peace and order in other areas. Ang kabahin naman sa pagpahayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis tagpamaba sa PRO6. Ginpasalig sa Provincial Director sa Department of Trade and Industry o DTI Negros Occidental nga wala sang hoarding kag price hike sa Negros Occidental karon nga ginapatuman ang price freeze sa basic commodities kadungan sa pagpaidalom sang probinsya sa state of calamity. Suno kay Rachel Nofable, wala sila sang may na monitor nga post-typhoon hoarding kag price hike sa mga basic kag prime commodities bisan pa sa mga apektado nga mga syudad kag banwa sang bagyong Odette sa Southern Negros Occidental. Wala man sila sang na monitor nga pagsaka sang presyo sa syudad sang Bacolod. Suno kay Nofable, nalakip naman sa basic ag prime commodities nga ila gina-monitor ang mga construction materials. Patag sang provincial director nga magluwas nga wala sang pagsaka sa presyo. Supisyente man ang supply sang construction materials sa probinsya nga ginpasalig man sa mga dealers. Suno kay Nofable, bisan ang Negros Occidental Provincial Government ang nagatanyag man sang assistance sa construction materials sa mga nahalitan sang bagyo, diri lang nagakuha sang source o kon dealer sa Negros Occidental. Dugang pasini nga hindi man dako ang purchases sa construction materials gani wala pa nila makita ang posibilidad nga magkuha sang dugang nga supply gikan sa Manila. Pasalig naman ni Nofable nga hindi dapat magpanik ang mga pumuluyo nga maubusan sang supply bangod bastante pa ini sa probinsya. Suno kay Nofable bangod sa price freeze kun pila ang presyo sa nakaligad nga bulan antes ang kalamidad, amo gihapon ang dapat nga sundon kaya magalapas ang may penalidad gikan sa 1,000 pesos to 2 million pesos kag pagkapriso. So far, ang hoarding nga ginatago nila, no, ang commodity. So far, wala kita sa na-monitor nga amo sina even nga nag-monitor sa mga affected towns and cities like in Kabakalan, in Sipalay, no, wala kita sing may na-monitor sina. More so, diri sa Bacolod. Ang kabayan sa pagpayag ni Rachel Nofable, Provincial Director sa DTI Negros Occidental. Samtang nakamonitor naman ang Department of Industry kung DTI sang pagdubo sa supply sang kandila sang Disyembre 30 apang sandamlag lang nagjutay naman ang mga nagbakal sini. Sunod sa DTI Negros Occidental Provincial Director Rachel Nofable, mahimo nga nakita sa mga pumuluyo nga delikado ang paggamit sang kandila kag may mga options man kaangay sang solar lights o kung solar panel. Apang ang mga produkto ang wala na malakip sa ginamonitor sa DTI bangod wala nakaupod sa mga basic commodities. Ini man sa mga ini matumod ko nagsaka ang presyo sa mga solar products bangod lain-lain ang variants ini kag feature kag nagatuga sa lain-lain man nga presyo. Sa pihak nga bahin, may mga balaligaan naman nga nagapaligan sang diskwento caravan nga nagahatag sang promos o kung sale sa mga produkto. Kasubong man nga ginamonitor sa DTI ang presyo sang gasolina. Sunod sa kay Nofable, ginpanugyan man nila sa mga business establishments nga magbuhat sang corporate social responsibility sa mga biktima sang kalamidad. Kag ang DTI ang nagpanghatag man sang cash cards sa 70 ka mga micro, small, and medium enterprises o kung MSMEs sa Southern Negros Occidental. Kag sa aton nga katapusan nga balita, kadto naman kita sa New Jersey, USA.
Tuman ang pagsakas ang kaso sa COVID-19 sa Estados Unidos, kadungan sa pagsulod sa bagong tuig bangod sa pagduging sang Omicron variant sang virus. Sa interview sa Bombo Radio kay Bombo International Correspondent Marichelle Gamacorta, direkta sa New Jersey, USA, nagrampagid ang Omicron variant tumalin sang Christmas tutob New Year sa pungsod. Sunod sa iya adlaw-adlaw record-breaking ang nagkaka-record nga kaso sa Estados Unidos, kag isa sa mga rason diri amo ang holiday backlogs. Sunod sa iya sang New Year, naka-record sang 1.8 million nga kaso sang COVID-19 ang USA, kung sa diin anong pa ka mga estado ang wala nakapasa sang data, kag basobra 30,000 naman ang na-record sa New Jersey. Sa ospital nga ginatrabahuan sini sa JFK University Medical Center, nakit-an gid sini ang pagsaka sang kaso. Sunod sa iya 165 sa 290 ka mga pasyente nga na-admit sa karon sa nasambit nga ospital ang COVID patients. Sang una, suno kay Gamacorta, isa lamang ka floor ang para sa COVID-19 patients apan sa karon 4 ka panalgan na ang gina-occupy sang pasyente nga positibo sa virus. 21 naman sa 35 ka mga pasyente nga kritikal ang kondisyon ang positibo sa COVID-19. Apang manubo pang record kung ikumpara sa realidad nga numero bangod may pila ka pumuluyo nga sa ila lang mga puluyan nagatest kag wala pa nadala sa data. Ginapatian sa mga otoridad nga ang madasig nga paglaptas ang virus ang bangod sa Omicron variant sang COVID-19 bangod sa tuman ini ka makalalaton. Nagrampa gid ang Omicron variant from Christmas to New Year. Grabe gid ang pag-surge. Every day is like a record-breaking ang number of new cases. And actually, because may holiday backlogs ang testing and totality sa bilog nga US, excluding ang 6 ka states na wala nakahatag sa data, for New Year's Day is 1.08 million new cases. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bombo International Correspondent Marichelle Gamacorta, direkta sa New Jersey, USA. Samtang tuman naman ang katugnaw sa karon sa Estados Unidos ano kay Gamacorta bangod sa winter storm sa Virginia. Pila ka mga motorista ang na-stranded sa mga mayor nga dalanon sa Virginia bangod sa kadamulon sang snow. Sa New Jersey, hinali lamang sunod sa iya nga nabatyagan ang tuman nga katugnaw sang nagliligad nga mga inadlaw. Naibaluan nga bulan sang Enero kag Pebrero ang ginakabig nga pinakamatugnaw nga bulan sa nasambit nga estado. Philippine Standard Time, 24 minutos na. Nagalipas sa takla 5 sa hapon, mga kabombo. Amoy ato mga kaundan sa ato nagapangunan nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Apang antes kita magtakop aton anay panumbalikan ang aton si mga headlines. Sa aton sini nga mga headlines, limited face-to-face classes sa Alangilan National High School ginsuspender na sa Bacolod City Government bangon sa nagasaka nga kaso sa COVID sa Metro Manila. Suspetsado sa hazing nga ginkamatay sa grade 10 student sa Banwasang San Enrique sa bulan sang Setyembre, nadakpan na. Samtang Bacolod City Police Office may panumdom sa mga polis kasunod sa reklamo bato kay Patrolman Jeric Panganiban. Mga kapulisan sa probinsya sa Negros Occidental naghahanda na sa pagpatuman sang election gun ban sugod sa Enero 9. 22 milyones pesos nga balor sa ilegal nga druga na konfiskal sa syudad sa Bacolod sang tinilikdan nga tuig. Nakumpiskar nga illegal drug sa probinsya sa Negros Occidental sa tuig 2021 nagdangat sa 37 ka milyon ka pesos. Kag, amoyad to mga kabombo ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bag-o. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw ang Miyerkules, petsa 5 sa bulan sang Enero 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programang Bombo Reports Afternoon Edition po naman sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa gihapon, ini ang inyong nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, ang gipadala sa aton maukon nga tagpalamati, pagkabasaw ni Bombo Daniel Acciones, ang aton siningan news analysis, may tigulo, Omicron. We can maybe designate them. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
balubala